Abyan mga nga agad rin sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga segment sang aton Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Aton ginakatuhoy ini sa mga kaabyanan kag mga listening audience nga Ilonggo dira sa Hinubaan, sa Sipalay City, sa Kawayan, dira sa Ilog, kag bisan pa dira sa Kabankalan nga maabot nila ang Mabinay kag bisan pa ang Himamaylan City. So welcome gid abyan sa sining aton nga programa. Sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 8 bahin ini sa aton nga pagtuon nanungod sang sitwasyon sang pagpangabuhi sa katapusan ng mga adlaw. Kag ari kita karon sa katapusan ng mga adlaw sa wala pa magbalik ang atong maluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Ining pagbalik sa aton maluluwas dako nga Dios nga si Ginoong Hesukristo sa Tito 2:13 looking for that blessed hope in the glorious appearing of our great God and our Savior, the Lord Jesus Christ. Amo na ang atong bulahan nga paglaom. Kag ari kita karon sa katapusan nga mga inadlaw. Pero abyan ang paglaragway ni Apostol Pablo sa sining katapusan nga mga adlaw ara sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1. Apang hangpa ini nga sa katapusan nga mga adlaw magaabot ang makahalanguyos nga mga tion. Makahalanguyos nga tion tungod kay ang mga tao dalok maiyaiyahon naga pangabuhi para lang gid sa iya kaugalingon. Ang mga tao may gugmaon sang kaugalingon, may gugmaon sang kwarta, bugalon, palabilabihon, mapasipalahon, malalison sa mga ginikanan, di mapinasalamaton, di balaan, walay pasunaid, di malugtayan, mapatu-patuon, di mapinug nganon o kundi makapugong sa kaugalingon, mabangis, madumot sa kaayuhan, maluib, daso-daso, nagahabok sa pagpadayaw, may gugmaon sa kinasadya sa baylo sang sa Dios. Nga may dagway sang pagka-Diyos nun, meaning religyoso ang mga tao. Apang nagapanghiwala sang gahom sini. Walay gahom sa pagbiya, pagtalikod, pagpalayo sa bisyo kag pagpakasala. Nagasimba pero naga-live-in. Paano ina? Matuod gid ayhan nga Kristohanon, wala sang pagpahayag sang pagkaugot, pagpalayo sa sala o kag sa bisyo. Kita mo lang. Siling ni Apostol Pablo, apang nagapanghiwala sang gawom sini, likawi ang subong nga mga tao. Kay sa ila amo ang mga nagasulod sa mga balay, kag nagapamihag sang maluyang mga babae, nalulanan sa mga kasala kag nagguy-guy sa nagkalain-lain nga mga balatyagon nga nagapamati bisan kay sino kag indi gid makadangat sa pagkilala sang kamatuoran. Madamo nga mga ginatambungan nga mga seminars nga may kahilabtanan sa Christianity, discipleship, seminars on whatever, godliness, etc. And yet, they remain ungodly. Siguro, ara man sa gihapon sa mga alagad sa Ginoo, nagasigi tambong sang mga refresher courses. Pero sa gihapon, ang kabuhi, nagapabilin nga daw hindi man mga matutom nga mga alagad sa Diyos.
karon ang aton pamalandungan sa paglaragway ni Pablo sang makahalanguyos nga mga adlaw, ginsambit niya ining duha ka mga tao. Sa bersikulo 8, subong nga si Hanis kag si Jambres nagsumpong kay Moises, amo man sila nagasumpong sang kamatuoran, mga taong dunot sing painuino kag butig sing pagtuo. Ini si Hanis kag si Jambres, damo sang naga pamangkot kung ano pag-pronounce ni sa English, Jannes and Jambres. Wala ni sila hingalanan sa Exodus, sa diin si Moses nagapakig-istorya sa hari nga si Paraon dito sa Ehipto. Sa pagpahibalo sa iya nga siya gintawag sang Dios agod nga magapagwa sa mga katawhan sa Israel gikan sa Goshen dito sa Ehipto padulong sa duta nga ginsaad sang Dios. Sang himo ang pagpahayag sang iya nga authority sa iya masiling naton confirmation certification nga siya gitawag sang gamhanan nga Dios. Haboy dito ang iya nga baston sa tubangan ni Moses o sa tubangan ni Pharaoh. Si Moses iya ginhaboy atong iya nga rod kag nahimo yadto nga manog. Now si Hanis kag si Jambres nahimo manila ang amo nga magic ato nga milagro, makatilingala nga itabo. Sa dira nga ginhimo niya ang tubig nga dugo, mahimo manila nga ang tubig mahimo nga dugo. When Moses brought forth a plague of frogs, Jannes and Jambres could do the same. Yet, eventually, they could not match God for His miracles. Kag ang ila demonic occult powers na pahayag nga inferior gid sa gahom sang Dios. Now, sa sining malipot naton nga pagpamalandong, ang ginhimo nila ni Hanis kag ni Jambres amo ang pagpanginto sa kay Paraon kag sa mga katawhan sa Ehipto, pinaagi sa pagkopya-kopya sang mga milagro. So madamo karon sa mga tao nga nagapahibalo nga sila may gahom nga halin sa Dios kag makahimo sila sa mga milagro. Si Satanas may gahom kag pwede niya mapaambit ang iya muro milagro sa iya mga tao agod nga butang sila sa ila pagto, hindi na sa kay Kristo Jesus kundi dira na sa mga nagasiling nga sila mga alagad sa Dios. Abi ninyo abyan para mahibaluan gid nimo nga ang isa ka tawo iya sang Ginoo. Hindi ka maghatag emphasis sa mga muro milagro o kon sa mga makatilingala nga mga butang nga ila ginhimo. Tan-awon mo gid balik ang Balaang Kasulatan. So ining mga false teachers kaangay nila ni Hanis kag ni Jambres, ila nga ginkopya-kopya mga milagro. Pero mo ni imo si sound gid ang pulong sa Ginoo. They copy and sometimes they contradict God's word. They copy God's works. Ila ginakopya ang mga milagro sa Dios. Pero ang masubo kay ila contradict ang mga alagad sang Dios.
Amo ning ginhimo ni Janes kag ni Jambres. Yes, they copied his works of miracles, but they contradicted his words and they contradicted the worker nga amo ina si Moses. Busa abyan balik kagid sa pulong sa Ginoo. Kay gina-describe na ini mga false teachers kung ano ang ila ginahimo, ano ang ilang mga ginahambal, pero ini tanan supak kontra sa pulong sa Ginoo, sang katakos sang alagad sang Ginoo. Kabay pakuntani nga mangin discerning ikaw abyan san pa sa imo pagtan-aw kag paguna-una nanungod sining mga nagkalain-lain nga mga manugwali karon. Maayo maghambal, maayo magpakadlaw, pero malayo sa pulong sa Ginoo ang ila ginahambal. Ang impresyon nga maglakat-lakat no sa pagwali nga wala nagatamod sa pulong sa Ginoo nga daw may abilidad gid paghambal. Ang impresyon nga ginapahayag na I am a good speaker, I am a fluent speaker, pero wala nagatamod, wala nagatudlo sa mga tao nga uyatan, tun-an nila, basahon nila ang pulong sa aton Ginoo. So, false teachers, they copy sometimes God's works, but they contradict God's words and God's workers. Amay nga balaan, salamat gid sang imo balaan nga pulong. Amon ini talamdan sa amon nga pagtuon, sa amon nga pagkabuhi, kag kami nga mga alagad nimo, kabay nga amon buyukon ang mga tao sa pagbalik, sa pagbasa, pagpamalandong, kag sa tuon sa imo balaan nga pulong. Ini nga mga butang among ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Nairil salamat gid sang imo nga pag-replay sining ato na segment karon. Ang Dios magapakamayo sa mga kaabyanan nga nagapamati dira sa Hinubaan, sa San Jose, Sipalay City, Kaliling, Kawayan, dira sa Mulubulu, Kawayan, dira sa Bantayan B, Kabangkalan City, dira man sa Tapi, Kabangkalan City, sa Kamingawan, Kabangkalan City, kag dira man abyan sa Daan Banwa. Pangamusta kay Pastor and Mrs. Willie Iscanlar kag sa mga kaupdanan nga mga alagad sang Dios dira sa Daan Banwa. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Epafras Sacar, nagasiling ang Dios magpakamayo sa aton nga tanan.